sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyo nga lugar. Pahibalo, ginkilala sa Provincial Health Office sang Capiz ang mga sementeryo bilang isa sa mga breeding grounds sa mga lamok nga nagadala sang dengue virus. Sa mga botilya, lata kag iban nga mga bulutangan tubig nga ginahimo nga flower vase masami nagapangitlog ang mga lamok nga nagadala sa dengue virus. Gani, ginapangabay gid ang tanan sa pagpanilo sa mga pansyon, nicho o kon mausoleum sang ilang mga pinalangga nga nagtaliwan kag aton himuson ang tanan nga sarang mga breeding ground o kon mapangitlogan sang lamok sa aton palibot ilabi na gid sa sementeryo. Bilang isa ka simbahan, alalangay kita tanan sa pagpanglimpyo sa atong sementeryo, hindi lamang para sa aton mga pinalangga nga nagtaliwan, kundi para man sa pagtapna sang makahalalit nga dulot sang dengue virus. Madamo gid nga salamat. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halitugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagpinahin-pahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kun ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa.
Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Ang oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:32 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga makuturan nga matag palimati sa 16 ka kabaranggayan sa probinsya sang Capiz. Sa 47 ka kabaranggayan sa Syudad sang Rojas. Ay subong man nagpalabot sa pagpanamyaw sa aton nga makuturan sa mga kaiping naton nga kaprobinsyana ng probinsya kang Antique. Probinsya Itaclan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Sa gihapon nagapamati kamo sa emergency broadcast sa 88.1 Kader FM. Pinaagi sa dumalas ng Capiz Archdiocesan Social Action Center. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, the Most Reverend Joseph Advincula Jr., DD, aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Ranflor, aton program manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalaman sa aton assistant station manager, station manager galian ay mauna assistant. Sa aton nga station manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano Jr. Aton assistant station manager, Reverend Father Brian Clinton Jocampo. Aton research and program head, Alagad May Durias. Chief of reporters, Alagad Apple Queen Labrador. Subuman sa pangalan sang aton mga technical director, Alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja. Aton partner technical, Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Upod sang iyang staff, Alagad Ian Dapulasa. Manging kaupod niyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa. Update niyo kita banwa sa pagduloy sa mga balita kag impormasyon. Angot karon sa padayon naton nga monitoring and response sa coronavirus disease 2019. Kamusta nga aton nga mga kalagad? Kamusta kamudaran, especially diri sa syudad sang Rojas, nagaulan-ulan mga kabiyanan kag subong magum-guom sa gihapon ng kalangitan. Maghalong kita, no? Doble halong aside sa lakat kon sa lain sang panahon. Ang COVID-19 padayon sa gihapon nga naghahangkat sa aton mga kalagad.
Sa mga nagasaulog silang kaadlawan dati, happy birthday. Sa mga nagasaulog sang anniversary, mansary, daysary, happy sari-sari sa inyo. Salamat gid sa padayon nga pagtutok 3 sa 88.1 Kadar FM. Sa mga gusto magpalabot sila nga mga panamya o may mga mensahe kamo nga luyag palabot 3 sa aton nga pagpangalagad, i-comment lang ina sa aton nga comment section dire sa Facebook Live or i-text sa aton nga hotline numbers 0907-621-6650 para sa mga talk and text kag smart subscribers ina. Sa mga Globe kag TM subscribers naman 0906-246-4650. Sa liwat 0906-246-4650. Kag live man kita mga kabyanan sa aton nga YouTube channel Capiz Archdiocesan Social Action Center. Paki-subscribe man, no? Pambugas-bugas pa ni nagalumpisa na kita, no? Mas gipasangkad naton nga digital platforms agud to mas madamo pagid ang malabot naton nga mga kaalagad. Alright, sining adlaw petsa 23 kita, no, sa bulan sang Oktubre 2020. Biyernes nga edisyon sang Kasak Special Coverage. Welcome mga kaalagad. Ano ba lang mga balantayan nga mga balita nga aton pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Sa mga natipon nga mga balita, sa mga ginpanglinyada naton nga mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa balita lokal, RT-PCR laboratory sang syudad nagpatigayon sa labing una nga swab testing. Dugang balita lokal, Capiz nagapabilin sa dalom sang Modified General Community Quarantine. Rojas City plano nga magtukod sang COVID-19 Command Center. Balita national, 10,000 katrabaho ginatan ay sa online job kag business fair sang gobyerno. Kag mga Pilipino nagapamatok sa plano nga pagkakas sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alright, amo ito ba mga balita ang aton pagatagaan sang nagakaing pagtamo diri sa aton nga pangalagad. Diretso ang tanin, no? Diri kita na mga kabyanan sa lakat sang panahon subong nga adlaw. Kadar FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Santos sa pagwa no nga report man sa 24-hour public weather forecast nga gin-issue sang DOST Pag-asa. Ang northeasterly surface wind flow nag-apekto sa bahin sang extreme northern Luzon mga kaabyanan. Samtang may isa ka aktibo no nga tropical cyclone sagwa sang Philippine Area of Responsibility as of 3 a.m. kaina. Amuning si Typhoon Saudel. Kung sa din, amunin siya si Bagyo Pipito. Lokasyon sa niya mga kabyanan, 520 km west sang northern Luzon. Maximum sustained winds, seras of 140 km/h. Malapit sa sentro nga may pagmaldos nga naglabot sa 110 km kada oras. Movement north-northwest slowly. Forecast weather conditions sa bahin sang Batanes, Babuyan Islands, Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental, Mindoro kag Palawan. Nag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga malaka nga pagulan-ulan, pagpanagub kag pagpaglat. Ugas sa trough sang bagyo. Possible impacts, flash floods kag landslides ilibin sa tion sa mabunok kapag ulan-ulan. Forecast wind kag coastal water conditions sa northern Luzon. Nag-eksperyensya sa kasarangan tubto sa baskog nga yup sang hangin. Ugas ang northeaster lie, moderate to rough. Ang kasarangan tubto sa baskog nga yup sang hindi ni hangin balod din no sa mga kabyanan naton labi na sa northern Luzon. Experience sang kasarangan tubtub sa mga baskog kung mataas nga balod nga nagadagat sa 2.5 to 4 meters. Extreme temperature kag relative humidity sa 24 oras. Minimum temperature naton 25.8 degrees Celsius alas 5 kaina sang aga. Maximum temperature 32.2 degrees Celsius alas 3 kaina sang hapon. Pantang sa mga nagabantay dira no sa paghunas kag pagtaob. Low tide 10:57 AM, negative 13
ay tide was no alas 2:25 sa aga 1.05. Sunrise naton 5:49 sang akon kaina sang aga. Sunset alas 5:32 sa subong nga hapon. Kay daw may bago ding information ang subong no nga alas 2 sa kaina sa alas 2 sang hapon mga kabyanan. Yung low pressure area na kitaan sa nasilingan nga bahin sang Mindanao nagdang isa ka tropical depression na nakini ang giningaladan nga si Quinta. Severe weather bulletin ang i-issue naman subong no nga alas 5 sa hapon. Bulubantayan naton mga kalagad ini ha. Sige hapon naton panugyan sa aton nga makuturan especially sa mga nagapuyo malapit sa kadagatan, kasubaan, kasapaan. So, kung nagapuyo sa kabukiran or malapit sa kabukiran, may mahimo kita sa managay kong matikang, gabi na sa tion sa pagbaha, sa mataas nga tubig baha, at sa mga pagkatipag sang duta. Mag-report sa inyong barangay kung sa pinakamalapit nga municipal or city disaster risk reduction and management office. Oras na to sa Kadera FM Philippine Standard Time, alas 4:42 diri sa aton nga pagpangalagad. Dahil kita sa update no sa kaso sang coronavirus disease 2019 sa bilog nga kalibutan mga kabyanan. Santo sa report di nagalabot na no sa 42,032,435 ang kabugusan nga kaso kung kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Sa sambitan nga numero 1,143,409 diri ang nabalag nga nagtaliwan kay mga nag-ayo yara sa 31,208,005. Samtang sa aktibo nga kaso nga ginabugusan sang 9,681,021. 9,605,893 kung 99% diri ang naka-eksperyensya mga kabyanan sang mild symptoms. Samtang 75,128 kung 1% ang naka-eksperyensya sang serious o critical condition. Sa mga closed cases no nga sa ring ginabukusan isang 32,351,414 31,208,005 ako 96% dali ang naka-recover kung nag-ayo or na-discharge. Samtang 1,143,409 ako 4% ang mga nagataliwan mga kabyanan. Ganto sa report naman no, sa Department of Health Philippines para sa ila no nga case bulletin number 223 as of October 23, 2020 ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas yara ng mga kabyanan sa 365,799 con 365,799 so rin matapos ini no nga nakabalag sang dugang nga 1,923 mga panibagong kaso subong adlaw. Sa diin ang mga aktibo nga kaso yara na sa 46,193 mga kabyanan. Top provinces HUC kag ICC no nga nakabalhag sang madamo kaso sang COVID-19 subong adlaw. Nabugusan sang Davao City nga may 99, Cavite 94, City of Manila 94, Quezon City 92, Negros Occidental 89. Mga naka-experience no sang mild symptoms yara sa 83.6%, symptomatic 11.3%, severe 1.8%, critical 3.2% mga kabyanan. Sa Western Visayas, santo sa datos ng Center for Health Development Western Visayas as of October 22, 2020, ang Riyon 6 nakapagit na sang kabugusan 15,205 con 15,205 ka mga kumpirmado nga kaso sang coronavirus disease 2019. Sa mga nasambitan nga numero nagapabiling aktibo yara mga kabyanan sa 2,919 mga tapos sa kabalag sang dugang 163 kahapon nga adlaw. Nabugusan sa Iloilo City may 70, Negros Occidental 38, Iloilo 26, Bacolod City 24, Aklan 5. Sa
mga aktibo nga kaso 76.91% diri ang naka-experience no sang akon mga asymptomatic. 16.82% ang naka-experience sang mild symptoms, 4.90% severe o for verification payara sa 1.27% mga kabyanan. Sa report naman sang Provincial Health Office dili sa probinsya sang Capiz mga kabyanan, status update kay gipagwa kahapon nga adlaw as of October 22, 2020. Ang total number of cases diri sa Capiz nasa 728 kon 728 mga kabyanan. May ginabukasan sa mga suspected cases nga 187, locally stranded individuals 106, returning overseas Filipinos 39, high-risk contacts 328, iban pa lakip na ang APOR, unauthorized persons outside residence, kag local cases yara 68 mga kabyanan. Ang aktibo nga kaso nagapabilin sa 10 kon 9.62%, nag-ayo yara sa 617 kon 84.75%. Ang mga nagtiliwan yara sa 41 ini matapos na dugangan kahapon ng 5.63%. Kaliwat akagbugusan nga kaso sa COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, yara mga kabyanan sa 728. Oras naton sa Kaler FM Philippine Standard Time. Alas 4:47 diri sa aton nga pangalagad, sa aton nga pagbalik ang kaundan sang mga ginpanlinyadang headlines diri sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage. Standby mga kalagad, magabalik ang aton programa matapos sa mga importante nga pahibalo. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar.
Pahibalo, ginkilala sa Provincial Health Office sang Capiz ang mga sementeryo bilang isa sa mga breeding grounds sa mga lamok nga nagadala sang dengue virus. Sa mga botilya, lata kag iban nga mga bulutangan tubig nga ginahimo nga flower vase masami nagapangitlog ang mga lamok nga nagadala sa dengue virus. Gani, ginapagabaygid ang tanan sa pagpanilo sa mga pansyon, nicho o kon mausoleum sang ilang mga pinalangga nga nagtaliwan kag aton himuson ang tanan nga sarang mangin breeding ground o kon mapangitlogan sang lamok sa aton palibot, ilabi na gid sa sementeryo. Bilang isa ka simbahan, alalangay kita tanan sa pagpanglimpyo sa aton sementeryo, hindi lamang para sa aton mga pinalangga nga nagtaliwan, kundi para man sa pagtapna sang makahalalit nga dulot sang dengue virus. Madamo gid nga salamat. Oras sa 88.1 kada FM Philippine Standard Time, alas 4:52 diri sa aton nga pangalagan. Pagbalik diri sa Kasag Special Coverage. Alright, diri kita mga kabyanan sa mga ginpanliyada nga balita diri sa aton nga pangalagad. Subong adlaw sang Biyernes sa labing unang balita lokal teng RT-PCR laboratory sang syudad kung nagpatigay na sang labing unang swab testing. Para sa kaundan sila nga balita, yara sa line number 4 si alagad Ian Dapulasa standby sa report. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Alagad Ian sa report this kamin. Ginkaripay na raw City Mayor Ronnie Ribas na nagsugod na sa operasyon sa labing una nga kaygayonan ang kagalingon na containerized real-time polymerase chain reaction o ang RT-PCR laboratory sa syudad. Sandig sa official nga Facebook page na ginmadasig ang pagpagawa sang resulta sang swab test sa unang adlaw sang operasyon. Nga una naman naging pasalig sa alkalde. Sunod sa iya na tuman nagidman ang handom sa syudad mapasangkad ang inisyatibo sa padayon nga pagkipag-away batok sa coronavirus disease o kon COVID-19 pinaagi sa nasambit nga laboratorio. Sa ginpatigayon nga pagtuon, sunod sa iya nga wala pa maglabot sa 24 oras, gilayon na nga nakapagawa sang resulta ang Diagnostic and Laboratory Center sang gobyerno lokal. Pinaagi sa mga specimen nga ginpaidalo sa testing. Sunod pa sa alkalde nga dako og gid ang mabulig sa pasilidad sa katuyuan nga mas labi pa mapadasig ang pagresponde, contact trace, isolation kag quarantine sa mga suspected cases. Pinaagi sini malikawan man ang padayon nga paglapta kag halit sang virus sa syudad, dugang nga payag ni Mayor Dadibas. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini sa alagad iyan para sa 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Right, madabog salamat alagad Ian Dapulasa sa gidulong nga report diri sa aton nga pangalagad. So nakapatigayon na no mga kabyanan matapos ang inauguration kag blessings ang nagligad nga adlaw. Di sa labing una nga kagayonan no umpisa na sa operasyon ang nasabitan karon nga laboratory sang syudad. Kag suno kay Mayor Ronnie no wala pa nalabot sa 24 oras nakapagawa ng gilayon sang resulta ang testing no nga ginapatigayon kag ini no ginasigahom nga isa sa mga lihok o inisyatibo sang gobyerno lokal good tong mapadasig kag mapasangkad ang katuy-an no nga matapna mga kabyanan or mapaganhagan ang pagduging sang kaso sang COVID-19 diri sa syudad sang Rojas. So kabay pa no nga sa padayon sining operasyon no ginahinyo man naton nga mangina smooth man ang implementation o kon ang pagpatigayon sang operation o kon sang diagnostic sa mga swab no nga ginapadala dira mga kabyanan kag of course no ang kaayuman no sa mga medtechs or sa mga staff nga ara dira kag kabay pa no nga magkooperar kita sa anuman nga pagsulundan nga ginapatigayon sang syudad mga kabyanan agud to nga mangin mabinungahon man no kag hindi mabutang sa alang-alang ang ikaing lawas sang tanan. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage.
Sa dugang balita lokal mga kabyanan, ti ang kapis no nagapabilin sa gihapon sa idalom sa modified general community quarantine. Inisan to man no sa ginapagwa nga resolution ako na mando ikotibo mga kabyanan no sa gobyerno probinsyal sa pagpamuno ni Governor Nonoy Contreras. Ining nasambitan karon nga executive order ti no basahon ta sa inyo ining EO number 20 letter G kag ipapanaog ni Governor Nonoy Contreras kag nalakip diri no ang 15 anyos no suno sa report sa Cabalaka akon kapis Cabalaka Information Center ang 15 anyos panubo nga pamatan-on nga magasunod sa 24/7 curfew kag 65 anyos pataas nga mga senior citizens. Kay matandaan no sunod diri sa nasambit nga post nga sang una 21 years old below kag 60 years old pataas ang ginamanduan no nga magpaidalom sa 24/7 curfew bangod delikado para sa ila kon vulnerable ang mga ini no sa COVID-19. Kag dugang pa sa sining executive order ang pagpanugot sa cockfighting o bulang apang nagakinahanglan nga masunod sa minimum health standards. Kung magsunod sa minimum health standards kag 30% lamang no ang panugutan no santo sa venue capacity ang mahimo nga magatambong sa mga bulang no. So si alagad iyan pwede na to kakadto. Nagapabilin sa gihapon ang probinsya sang Capiz sa MGCQ apang ginatugyan sa gihapon sang gobernador nga may alerto ang kag maghalong ang tanan mga kabyanan. So there is nasabitan nga executive order number 20G series of 2020 no ining an order further amending executive order numbers 20, 20-A, 20-B, 20-C, 20-D, 20-E kag 20-F pag-establishar sa mga polisiya no sa probinsya sa Capiz sa idalom sang modified general community quarantine mga kabyanan. So, ari din, no? Try natin kung may isa kay late man ta nag-start. Curfew mga kabyanan, no? General curfew is hereby imposed sa tanan nga mga individual from 9 p.m. to 4 a.m. Agud to, no? Nga matap ng pagduging sa kaso ng COVID-19 except sa syudad sang Rojas nga may ara ini sang curfew hours from 11 p.m. to 4 a.m. no? Sa probinsya sang Capiz kung sa mga kabanwahanan, ang curfew hours naton 9 p.m. to 4 a.m. Syudad sang Rojas 11 p.m. to 4 a.m. No person shall be allowed outside his residence during the said hours except for the following: government employees performing official functions, no? Public utility workers of Metro Rojas Water District, kagiban pa Capiz Electric Cooperative, National Grid Corporation of the Philippines, Philippine Long Distance Telephone Company, Globe Telecommunications, kag ibang pa nga utility companies, emergency response team, kag volunteer first responders, accredited media personnel subject to the presentation of valid media identification card, employees of private businesses allowed to operate during curfew hours, law enforcement personnel such as the Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, kag barangay officials, barangay peacekeeping action team, kag emergency cases in transit sa hospital or health facility. Special curfew para sa mga 24 hour special curfew ang gina-impose man sa mga masunod nga mga persona o individual, persons older than 65 years old, persons younger than 15 years old, pregnant women, persons with weak or compromised immune system, and those with pre-existing medical conditions that make them susceptible to infection such as diabetes, cancer, chronic lung disease, and other respiratory and cardiovascular diseases. Special quarantine pass mahimo nga iga-issue sang punong barangay sa mga individual nga nagapuyo sa barangay, no? Older than 65 years old or those below 15 years old, to allow them outside their residences
only in the following instances, no? Pananglit lamang kung ini sila or wala sang mga miyembro sang pamilya nga nag-edad sa 15 years old to 65 years old. Ikaduha, if the person is employed o kung na-employ ini sa as essential worker sa operasyon sa public or private entity. Number 3, kung ang persona wala sang kasablagan sa lawas o kung na-compromise ang immune system or has pre-existing medical condition that make him or her susceptible to infection, kag is actually and currently enrolled in an educational institution allowed to conduct face-to-face or residential classes in accordance with the regulations of the Department of Education. Section 5, border restriction. Provincial border restriction o controls shall be maintained at the entry points to the province of Capiz located sa mga munisipyo sang Tapas, Amindan, Dumaraw, Sapian, Maayon, Pilar, kaiban pa nga areas nung kinahanglanon nga butangan o pamtangan sang border restriction mga kabyanan. Checkpoint. Tanan nga terrestrial checkpoint shall be under the command sang Philippine National Police under the supervision sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Shall be manned by personnel from the municipal health offices, municipal disaster risk reduction and management offices sa mga munisipyo mga kabyanan. Dugang pa diri no ang gusto ko mabalaan ang sakwan mandatory protocol sa gihapon no ang wala sang individual no ang i-allow entry sa checkpoint unless they are subjected to the following mandatory procedure: presentation ng valid identification card, record purposes and for contact tracing, thermal scanning or temperature check, compliance sa mga minimum health safety requirements such as proper use of face mask and physical distancing, presentation ng medical clearance certificate, transportation. Okay, so dugang pa diri mga kabyanan no. Damo gali ini hindi tani maubos alagad maragin no. Mass social and religious activities, all persons are enjoined and encouraged to avail of virtual means of communication instead of those that require person contact with other persons. Cockfighting nadula na di malls and similar sa mga malls kag similar establishment pursuant sa Department of Trade Industry Memorandum Circular number 2021. Mga malls no, commercial centers kag public or private commercial buildings having commercial leased spaces shall be allowed to open and operate subject to the following condition. Entry points shall be reduced to limit the number of persons. Security and health check shall be established. Hand sanitizers or alcohol at the entrances. All facilities shall be disinfected and sanitized periodically. Next. Holding restrictions of alcoholic drinks. Drinking of alcoholic drinks of any kind in public places, including but not limited to restaurants, coffee shop, convenience stores, iban pa nga mga lugar open no sa general public as well as public parks, streets, buildings, sidewalks kag other public places shall be prohibited mga kabyanan. Holding sang classes kag iban pang school activities, elementary, secondary, public and private schools, other schools activities shall be in accordance sa guidelines nga ginapagwa man sang ITF MEID kag sang Department of Education mga kabyanan. Dito dapat gina ang ang cockfighting. Gusto ko gini makita tani ang ang mga pagsulundan bala sa kano. Pero mo ito banwa no kagay na tigin mention taman ko ano mga dapat timon especially no sa pagpatigayon sa mga bulang nga 30% lang gid ang dapat no or i-allow na magsulod sa isa ka bulangan no kag of course masunod gyapon sa mga minimum health protocols sa standards mga kabyanan. Sige, oras nato na 5:05 diri sa aton nga pangalagad sa dugang naton nga balita lokal. Rojas City ti plano nga magtukod sa COVID-19 Command Center mga kabyanan. Para sa paghatag liwas nga balita, yara sa line number 2 sa alagad Maria Jean Lorin Balgo, standby sa imong report. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa imong report
dula kon ka no. Dula. Alagad Jean sa imong report please kamin. Formal lang ginpresentar ni Rojas City Mayor Ronnie Titibas ang plano sang gobyerno lokal sang syudad nga magtukod sang COVID-19 Command Center bilang kabahin sa pagpasangkad sa mga inisyatibo agud mapakigbatuan ng Coronavirus Disease 2019. Sa ginpatigayon nga sinapol kaupod ng Local Health Board, ginplastar siniyang kabug-usan nga plano sa pagpadalagan kag operasyon sa nasambit nga pasilidad. Lakip na ang estado sa mga kaso sang COVID-19 sa syudad sang Rojas. Suno sa alkalde nga nagapanguna ang katuyuan sa pagtukod sang command center, amo ang labi pa nga mapaayo ang koordinasyon, contact tracing sa mga high-risk contacts, kag madasig nga pagresponde sa kinahanglanon sa mga pamilya kag baranggayan nga may napagkit nga kaso sang nasambit nga balatian. Kaupod sang alkalde sa nasambit nga sinapol, amo ang mga hepe kag representante sang Rojas City PNP, City Council, City kag Provincial Health Office, kag Department of the Interior and Local Government o kon DILG. Kaupod mo sa pagalagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, inisi alagad Maria Jean Lorin Balgos para sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madagog nga salamat alagad Maria Jean Lorin Balgos sa gidulong nga report diri sa aton nga pagpangalagad. Ito ba no, isa pagid sa mga luyag no kag mangin inisyatibo sang lokal nga gobyerno sa syudad ang pagtukod sang command center mga kabayan. Agud mas mapadasig pa so no sa kay Mayor Ronnie ang mga dapat no nga preparahan o kung na dapat karon nga pagtagaan sang nagakig nga pagtamod no sa pagpakig-away batok sa Coronavirus Disease 2019. Diri kag implastar no sa Local Health Board ini sambitan karon nga plano mga kabayan na pamangkot din ini nga pahamtang kag sinubalan no ang mga personnel nga magaman sa sining sambitan karon nga command center. Pero nagadaong kita no sigurado gid no nga makabulig ini sambitan karon nga lihok agud to mas mapasangkad pagid ang pila no ka mga programa kon aktibidades naton nga ginapatuman diri sa syudad sang Rojas agud to nga pangapinan no ang ikaing lawas sang tanan. Oras na to 5:08 diri sa aton nga pangalagad sa dugang nga balita Chismil katrabaho ginatan-ay sa online job kag business fair sang gobyerno mga kabayanan. Ginlunsar sang Department of Labor Employment o Condole kag Department of Trade and Industry ang trabaho negosyo kabuhayan o TNK sa ka online job kag business fair. Pinaagi sini nagalabot sa 10,000 ka mga bakante nga posisyon sa pampubliko kag pribado nga sektor ang pwedeng nga ma-applyan sa nasambit nga fair. Suno kay Dole Secretary Silvestre Bello III, kabahin ini sa tikang sang gobyerno sa problema sang unemployment sa pungsod bangod sa pandemya. Bukas naman ang nasambit nga plataporma para sa mga nadulaan sang trabaho, mga nagapauli nga overseas Filipino workers o OFWs, K-12 graduates, may kasablagan kag subungman sa mga senior citizens mga kabyanan. So dako nga bulig ini no para sa aton nga mga kauturan ang panibago karon no kun ining lihok sang gobyerno pinagi sa Department of Labor Employment kag Department of Trade and Industry nga mahatagan sang sabat no ang mga pamangkot especially sang aton nga mga overseas Filipino workers nga nagapauli bago dadulaan sang trabaho sa ibang nga lugar kag subong man ang mga Pinoy nga nadulaan sang trabaho sa tunga sining paghangkat sang COVID-19 pandemic mga kabyanan. Kabay pa nga makapangita tong 11 ka mga 11 ka libo no nga mga empleyado sang media network no kapangita di sa online. Pero 10,000 pa lang ko no 11,000 to yan. Diri pa lang no kun sa ila pa lang kulang na. Manami man nila solusyon sa gobyerno mo. Kabay pa nang mapangitaan pag inila to mga kabyanan. Sige, oras na to na 5:10 sa aton nga pangalagad sa dugang nga balita nasyonal. Yung mga Pilipino nagapamatok sa plano nga pagkakas sa PhilHealth o kon sang Philippine Health Insurance Corporation. Para sa pagtatagligwas nga balita yara sa line number 2 sa alagad Apple Queen Labrador, standby sa report. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad aw sa report this kami.
Mayorya sa mga Filipino ang nagapamatok sa pag-abolish sa Philippine Health Insurance Corporation o CONPHILHealth. Sa ginpatigayon ni Veritas Truth Survey nga napetsahan sa Setyembre 25 tubtob Oktubre 4, 2020 sa kapin 1,200 ka mga respondents sa bilog nga pungsod, nagatuhaw nga 56% ang nagpahayag sang no sa pamangkot nga pabor kabala nga i-abolish ang PhilHealth. Sandig sa VTS, 39% ang nagpahayag nga pabor nga i-abolish ang PhilHealth samtang 5% sa mga respondent ang undecided. Ginpatigayon ang Veritas Truth Survey matapos sa ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga iya hinuon sa Kongreso nga gilayon nga i-abolish ang PhilHealth matapos nga madalayg ang mga matag-as nga opisyal sa tuman kataas nga sahi sang kagarukan ukon korupsyon sa gobyerno. Gintagaan pagtamod ni Presidente Duterte nga hindi na sarang pang masalbar ang PhilHealth bangod na ubos na ang pondo sini sa korupsyon nga ginakadalahigan sang PhilHealth Mafia. Kaupod niya sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Right, madabog salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gidulong nga report rin sa aton nga pangalagad. Sama ni mga kabyanan, no, santos sa Veritas Truth Survey, ining VTS, no, nga ginapatigayon sa Radyo Veritas mga kabyanan. Mini ang pagpamangkot, no, through Facebook or pinaagi sa text, no, kag diri ginapamangkot kasubong sa to, no, ang kon pabor bala sila nga i-abolish ang PhilHealth mga kabyanan. Kag santo sa survey ti nagagawa diri, no, nga 56% nga nagapahayag nga hindi sila pabor. 39% ang nagapahayag nga pabor, kag 5% ang nagapahayag nga undecided. So ang pamangkot diri mga kabyanan, ang sabat diri mga kabyanan sa gihapon ara, no, sa aton nga gobyerno kon bala padayonon o kon pahanugutan, no, nga makapadayon ang operasyon sining PhilHealth. Kay kun pananglit mga kabyanan nga madula ini, no, kon kakaso na gid ini, no, sambitan nga opisina, di madamo kon milyon ka mga Pilipino ang mag-aantos na naman, especially sa mga bayaran, no, kon ginabayad sa mga ospital. Sa matandaan naton kung may PhilHealth kaya dako ang maiban, no, hindi man gid sang tuman kadako pero at least, no, madako ang maiban sa mga balayaran mo sa ospital, no, especially kung ang imo nga bill bala, no, tuman ka taas o kung tuman ka dako mga kabyanan. So nagalaom kita sa gihapon sa igtalupangod, no, sang aton nga presidente kag subong man, no, sang iya mga opisyal dira, no, nga mahitso o kon matagaan solusyon, no, ining problema sa PhilHealth. Kag kita mismo, no, padayon kung tani nga magpangamuyo mo nga masanagan ang mga pangunang-huna, kag subong man ang mga balatsyagon sang mga opisyales naton, hindi lang man sa PhilHealth, pero sa ibang paging ahensya kung opisina sang gobyerno, kag subong man sa mga pribado man nga institusyon, no, nga pinagi, no, sa ang paningwa nila, no, nga malagaran tani sang matudtuod, no, nga serbisyo nga aton nga mga kulturan kun tani, no, maamat-amat naton or mapaganhagan naton ang mga kaso sang unemployment, no, kaso sang korupsyon, sa mga pila ka mga issue o kun paghangkat mga kabyanan, especially sa aton nga kulturan nga wala-wala na gid, no, sa pangabuhi. Ang supposed to be nga makadto kun tani sila tinakadto pagid, no, sa mga buaya. That is why, no, nga padayon nga mahambal naton nga lugmok, no, sa kapigaduhon ang pungsod Pilipinas because may mga kasubong sini, no, nga mga opisyales. That is why nga ari kita, no, kita nga mga Pilipino ang magtingwa kun tani, no, nga pangapinan, no, aton nga kinamatarong man, no, agud to nga ang para sa aton ti makadto gid para sa aton, para kay Juan ko, no, para kay Juan matani dapat, no, galing ko kay isang para kay Juan, ato ya kay ano kay Pedro.
Sige, kabay pa, no? Padayon naton nga pangamuyuan ining mga kauturan naton, especially mga opisyales, mga kabyanan. Oras naton sa 88.1 kada FM Philippine Standard Time, las 5:16 sa aton nga pangalagad. May nga po anay sa kay kabanderang Joshua Kenneth Anas, kay Sir Mael Drosa, kay Ma'am Latlat Deslate de Kinya, kay mayong hapon sa inyo. Salamat kids sa padayon nga pag-suporta diri sa Kadar FM. Wala kita tiyempo diri sa aton nga pangalagad, mga kabyanan. Ibantayan alas 6 punto subong gabi ang aton nga Santo Rosario. Kag subong man alas 6:30 ang Church in Action. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, the Most Reverend Joseph Advincula Jr., Didi, aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Ranthor, aton program manager, Father Francisco Casalda Jr., station manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano Jr., assistant station manager, Reverend Father Brian Clinton Jocampo. Aton mga partner technical, alagad Mingming Wego kag engineer RJ Porha. Subong aton partner technical, subong apon alagad Maria Jean Lorene Balgos kag alagad Ian Dapulasa. Nanging kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Hindi man sa alagad alagad Real de la Rosa nga nagasiling. Hindi importante kung gamay ka o kung dako. Basta sa masakit igawin lamang mapailayo. Basta yung pagtuhan tupgid sa makaako. Mayong hapon, kag God bless Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.